kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Iba katuig nang nakaligad sa piyak sang ginbuyan ko nga pangako si mo sadto. Matapos mako nga mabuligan nga makapalagyo sa mga kriminal sadto. Kay nagabayad gid ako sa nga akong utang. Kaya subong, hindi ko na ikaw pagpaslawon. Pero, paano kung matudang ginasiling nila bahin sa pure blood? Paano kung mangin pareho man ako kay Dracula? Daw hindi ko gid siguro mabatas nga batunon kung mag-amo ako sina Damon. Mas maayob na lang nga mapatay na lang ako. Kaya nagapamatuon lang ini nga hindi ka ginmangin kasubong niya, Paula. Hindi mo gani gustong bahos ang dugo, hindi bala? Oo. Kung pananglit kinanglan mo nga mag-inom sa dugo sang isa ka vampira, anong buhaton mo? Yuck! Dugo gani sang mortal. Hindi ako mag-inom. Ang iya pa sang vampira? Ginapaminsar ko pa lang. Do isuka ko ng tinai ko. Abi mo? Hindi ako makahibalo kung bala. Mainsulto ako kung malipay sa sabat mo ngayon. Pero I feed directly from a blood bank. Nakahibalaw ako. Kagpasensya na ha. Pero hindi gid ako sang dugo, Damon. Kuna mo, gin-exaggerate lang ang bayan sa pure blood para mapunggan ang mga vampira nga magbata. Kag mas nga magdamo kasubong namon. Oh, paminsara bala. It makes sense. Ha? Gani ka rin ka, Paula. Dari ka. Magbungko ka diri, ho. Dali, dali. Hindi ba na ginapunggan sang first blood sad to ang paglaptas ng virus? Tungkol hindi nila gusto nga magdamo pa ang kaliwat sa mga vampira diri sa kalibutan? Imposible nila nga mabuhat ina
kung pareho nga mag-procreate ang tagsa ka mag-asawa nga vampira. Amo siguro ina nga ginpalaptan nila ang sala nga konsepto bahin sa mga puro nga vampira nga ginabunag. Kun amo, hindi ayhan, mangin monster man ako? Hindi kay ginapaminsar ko lang ina. Kundi, nakaibalo ako sina Paula. Nakailis ka na, Demon? Oo. Ma-perform naman ako eh. Ma-perform ako sa circus bilang magician. Maupod naman ako Gusto ko nga maglantaw sa imo, Demon. Hindi na. Diri ka na lang. Magpahuway ka diri. Kaya matapos ang akong performance, mabalik dayon ako diri. Sige. Ikaw ang bahala. Sa hindi madugay, ako nang masaka sa entablado. Ano na to? Nabatian ko sa akong kaisipan ang tingog ni Paula. Nagasinggit siya. Hinali lang ang nagkubakubang dugan ko. Subunggid, mahalin ako dre. Balikan ko si Paula sa van. Gamiton ko nga akong kadasik. Arin ako. Animal, makita ko siguro. Ang nagatrain sang leon. Kag nagatindog siya sa atubang sang van. Kag makita sa ulag niya nga hubog siya. Maghalin ka, dere! Kay kung hindi ka maghalin, tiruhon ko ikaw. May armas ako, dere. Kag wala ako nagalahog, tiruhon ko gid ikaw. Ginsipa niyang portahan. Ginsipa niyang portahan sang van. Magwa ka dira! Makaibalo ako na gusto mo man ako. Kag gusto ko git ang mga wildcats. Kag nakaibalo ako nga wild kakatama. Kung hindi magpakabuang si Wild Magician sa imo. Sa ginimo niya nga pagtago sa imo nga daw royal treasure ka, nga hindi ka namon pwedeng istoryahon, mas naintriga ako kung ano ka ka-wild sa kama. Bastos nga vampira. Nagsinggit si Paula. Ako bahala kay Gordemon. Master? Ako may manong. Master, mangayo na ako sa bulig sa imo kung kinanglan. Malapitan ko siya. Handa ka bala mapatay, Gor? Ano sa panulok mo? Masarangan mo ako, White? Inkuga mo ako. Nabatian kong tingog ni Demon nga sa guwasang van. Kag nadulan ng kakulba ko. Ari ng tagpangapin ko. Magwa na ako diri sa van. Hindi! Si Demon! Ginuyatan niya sa liog ang nagatrain sang leon. Kaginaalsa niya ini pababaw. Demon! Ibutan na siya! Demon! Palihog! Wala lang siya nakabati. Demon! Tama na! Wala man niya ako nahalitan. Okay lang ako. Salamat. Inbutangan niya sa duta ang lalaki. Hindi ko mabato ng ginbuhat mo sa akon.
Ba? Hindi ako! Patyon kong babae nga ina! Ba? Gintayaan mo siya sa patalom sa liog? Hindi! Natumba siya! Karika, dili ka sa likod ko. Gintago niyo ko sa iya likod. Master, patay na bala siguro? Buhi pa siya. Nadulaan na siya sa pangalibutan. Salamat! Salamat! Pwede ba lang hindi mo pag-ibutang sa katalagman ang kaugalingon mo? Wala ka kung tani nagwa. Kung tani nagpabilin ka na lang sa sulod sang van. Pero, sorry. Hindi ko na pagsuliton. Hindi na. Hindi ka gid bala makahangop? Shut up! Ikaw ang hindi makaintindi. Nagsaling na ako nga hindi ko na pagsuliton. Daw hindi na siya inosente nga tinuga nga ginapabugal mo sa amon, Demon? Pwede ba lang kamo na lang magtapos ang pasundayag ko? May hambalan pa kaming importante ni Paula. Wala sa problema. Nagpalihog na lang. Dalaan na lang ang animal nga iniho. Sige. Ako nang bahala sa iya. Makitayan na lang kita, boss. Amo na kami, Paula. Good night. Ato na sila, Damon. Magsulod ka na sa van. Damon. Tapos na iya ako sa hinari. Paula. Damon. Palihog hindi na ako pagpakol ba iliwat. Matag ba na? Maatag. Sorry, Gito. Wala ako sa plano nga pakulbaan ka. Opang, hindi man ako gusto nga mabutang sa alang-alang. Kani, hindi ako magpasugot nga sakiton mo siguro. Kulang pang ginbuhat ko sa iya. Apang hindi ng punto ko. Hindi ako gusto nga ibutang buliwat sa katalagman ng kabuhi mo. Sa bisan anong rason. Nakahibalo ako. Nga mabudlay para sa imo ang magbantay sang kaluwasan ko bilog nga adlaw. Kag mas nga mabudlayan ka kung maghalin kita diri. Tungod madula ang proteksyon nga ginahatag sang iban nga vampira nga ari diri sa palibot. Kung ginsakit mo sang tuman sigurado nga mapilitan kita sa paghalin diri, Damon. Ginsumpa ko nga proteksyonan ka, Paula. Buhaton ko ina. Bisan ano ang kabaylo, buhaton ko ina. Hindi mo ako dapat nga kabarakan. Mas mabaskog ako. Sobra pa sa kusog sang 20 katao. Pero... Shhh! Paula. Karika, dito kita sa kama. Dito kita. Sa una nga kahigayunan, gintugyan kong kaugalingon ko sa isa ka lalaki. Kag wala ako naghinulsol. Nga si Damon ang una nga gintugyanan ko sang kasing-kasing ko. Wala. Ano?
sa mga bulaton sa circus, Damon. Sige. Pasugtan ko ikaw. Nakaibalo ako nga ginakahidlawan mo man ang pagpakigsimpon sa mga tao. Gusto ko nga magbulig sa bag-o nga nagatrain sa mga sapat dire. Gusto ko magbulig sa pag-atipan sa ila, Damon. Sige. Kunin ang makalingaw sa imo, subunggid. Danon ko ikaw dito kay Pancho. Madamo gid ni salamat. Ara na. Napakaon ko na ang pila ka mga sapat nga ginagamit diri sa circus. Ang parot sa unhan. Nagatulog siya sa ako, no? Kag nakahibalaw ako sang buot silingon niya. Gutom siya. Ay, anay ka pala. Kay palapitan ko siya kag patukon. Gutom ka na, no? Ario. Hatagan ko ikaw sang tulokon mo, ha? Ano? Makuha ko sang pagkaon kay ihimit sa iya. Ario? Gutom gid siya matuod. Kagkadasig siya magtuka, oh. Anay ka, kay butangan ko liwat sang tulokon ang akon palad. Nan, ara na. Magpaayaw ka sang tuka, ha? Argay! Nalambot niya sang tuka pati ang palad ko. Kag napilas kino. Nagdugo! Kadamo! Paula, anong natabo, ha? Napilas ang kamot ko, Damon. Nalambot sang tuktok sang parot. Bay, hindi. Kadamo sang dugo. Wala sang tao sa palibot. Abing kamot mo. Supsupon ko nagatulong nga dugo. Ha? Hindi na kita mag-usik pa sang tion. Abing kamot mo. Dasiga. Magabian sa dagarinyo sa pagpamati ang magabatang magsupon sa tansugilanon kaysa palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Silva, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Ginhuptan sa kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be
My God, Layla! Tama ka dulong sang palibot. Lasais pa lang sang aga pero dugabi na oh. Kadulong gid sang langit. Dumibagyo gid. Bangon da bala. Kamaglantaw diri sa bintana ho. Kidong di ko na gani makita ang floating restaurant. Day, karon na ko pala mabangon. Isa pa, imposible. Wala man sang balita nga may nagapasulod nga bagyo. Bangon na gani. Karon lang bala, Day. Kung hindi pa maghulaw ang ulan nga ina, makaligad sa isa ka oras, pukawa lang ako para nga makasaylo kita dito sa balay ni Lula. Mabalik na lang gani ko sa paghigda Padayon gihapan ng pagbundak sa ulan, no? Pag ginakulbaan ko, Tiyari nga daan kami sigat sa baybay. Ay! Napatay ang mga suga. Wala sang kuryente. Ay, ang akong cellphone. Ay, mayo lang kinaka-charge ko kagabi ba? Tubig. May tubig sa italam sa akong kama. Ay! Oh, Diyos ko! Layla! Layla, bugtaw! Ginasulod na kita sa tubig! Layla! Hala! Nga mo sini! May baha? Kaina pa ako naghahambal sa imo nga kalain sa panahon. Oo! Wala pa sang suga! Brown out! Oy! Himuso nato na nga mga dala. Ipanulod naton sa bag. Ano abi kung tawagan mo na lang si Chay Dako para makahibalo siya kung ano nagkakatabo sa aton? Oo! Adali lang ang cellphone ko. Buksan ko ba ng pertahan? Lantawan ko kung ano nagkakatabo sa gwa. Diyos ko! Tabas kong sang hangin! Layla! Hindi naman namin ini! Nabasa ko sa text ni Chay Dako. Signal number 3, gali kita diri subong. Hindi na kuno ako magpanawag kay mahina ang signal. Kinutod ko na nato ng battery sa aton nga cellphone kay brand out. Siling ko nagit sa imo nga may bagyo mo. Ote, paano ini karon? Ari pa kita malapit sa dagat. Delikadong lugar nga ni Layla. Masaylo kita sa restaurant. At least, mas dako dito kag malapad. Madamo kita sang kaupod. Hindi pareho diri, naduha lang kita. Ay, pero gali ang pamangkot. Kung paano? Hindi man kita basta-basta lang nga magsulay sa ulan. Kag sa sobrang kabaskog sang hangin, basi kung sa pihak kita nga isla puluton. Ay, abo, Diyos ko. Hindi lang ko tani mag-tidal wave. Ay! Nagbaskog lagi ng hangin. Feeling ko, ginlupad sang hangin ang iba nga cottage. Hindi ka pala mag-amo sinatay. Nadlock na lang ko kay. Wala! Daw magkakas man ang atop sa aton cottage, ho? Ano palang siling sang tiya mo, ha? Hindi ba na kita pwede nga sugaton diri? Dito na lang kita sa banwa. Basi bala kung hindi amo sini ka delikado. Mas mahadlo ko diri aday. Kay ito kalain na sa hunis ang dagat. Gusto man niya kita nga ipasugat. Apang wala sang may gusto nga magbiyahe pa kadto diri. Kay kabasko gid kuno sang bagyo nga ini. Madamo na kuno sa mga poste nga nagkalatumba kag mga kahoy sa gwa. Kag hasta sa hawa kunong tubig sa taytay. Kag nagaawas na ang tubig sa suba. Ano? Oh my God! Layla! Paano kung magdugay pang ulan nga ini kag hangin? Kag makahaladlok? Paano kung magdako na gid ang tubig sa dagat? Sigurado nga wala na kita sa mahimo. Mapahamak na kita, Layla! Pwede! Buhawi! Oh, Diyos ko! Silva! Nabukal siguro ang kristal sa dresser! Ano? Andali! Dito kita sa banyo! Mas safe kita dito!
Si Layla. Nagahibi siya nga nagapungko sa tiles diri sa banyo. Grabing kahadlok niya. Kag ako, amo man sinang ginabatsyag ko. Apang kinahanglan ko nga magpakabakod. Tungod, kurang padala ako sa akon kahadlok. Basi kung hindi na ako makahibalo sa buhaton ko. Ay, Layla, hindi ka maghipi. Silva, nadlo kabi ako eh. Kaya ginakonsensya ako, amiga. Ako ang naghagad sa imo diri. Tapos, amo gali sining matabo sa aton. Wala man sa may gusto, sini. Ang cellphone ko. Si Chay dako. Sakton ko. Chay! Ari kami diri sa sulod sang banyo. Nagapanago kami. Hello? Hello? Ay, ano ko no, day? Nautod ang linya. Do hindi gid kami mag-intsindihan nga duha. May ginahambal siya. Pero choppy, tubtob nga nautod. Ay, basi ko nagkalatumba ng cell sites tungkol sang bagyo. Uy, Silva, paano na lang kita sini? Masobray sa kaoras na kita nga ari diri. Basi ko na nung matabo sa aton. Uy, nahadlok na po, Silva. Nahadlok ako. Ba, may nagapanuktok sa pertahan. Natulugan gali ako. Do may tawo. Ay, do naghinay ng hangin, no? Pero nagaulan gihapon. Diri ka lang, ha? Magwa ako. Kabay pa nga. Buligan niya kami nga makahalin diri. Sinama... Ace! Ginapos niya ako sang hugot. Paano ka nakaibalo nga? Kwan, nga. Nalipay ako nga luwas ka. Nabalagagid ako sa imo, Silva. Anong ginabuhat mo diri? Silva? Sino ang... Kwan, Ace, siya si Layla, abyan ko. Sa din ang mga gamit ninyo. Dali na kamo. Mahalin na kita diri sa wala pa magbaskog liwat ang hangin. Ato? Baw, tingala ko man nga na in love ka sa iya, day. Kay may pagka knight in shining armor gali siya. Shh! Basi kung mapatian ka. Dali na kamo. Ato na siya, ho? Dali. Masunod kita sa iya. Dito siya nagpadulong sa truck sang army sa unhan. Kadakos ang halit sang bagyo sa duog nga ini. Kadamo sa nagkalatumba nga mga poste kag kahoy. Kadamo man sa mga pamalay nga nagkalawasak. Kag ang iban nakuhaan sang atok. Kag sunod sa driver sang truck kaina. Padamo ko sang gindala sa ospital. Ang iban naigos na nagarinupad nga mga bagay. Ang iban naman niya nasagop tugod na anod sa baha. Ay, sige hapon kapasalamat ako. Kamapalaron kaming gihapon ni Layla. Tugod na magluwas sa ito mga kahadlo kaginbatsyag namon. Wala man kami nahalitan. Kag si Ace, paano niya nahibalan nga ari ako diri? Paano siya nakahibalo kung diin ako? Ari naman, inakonsensya naman ako. Pinali ko na lang na nadumduman ang asawa niya. Saan pa pala ako palayuan sang tentasyon? Saan pa?
Ari na kita sa ila ni Chay Dako. Layla! Silva! Chay! Ari na kami! Bo, salamat kay luwas ka mo. Kaina pa ako nagakabalaka sa inyo. Gusto ko nagid ka mo nga kantuan dito sa resort. Apang wala ako sang kaupod. Nagapanawag man gani ako sa cellphone mo, Chay. Apang hindi gid ako makalusot. Ay sos, nagkalatumbang duha ka cell sites diri. Kabudlay gigani eh. Maayo lang kay ari si Kapitan Bilyesa. Nagdesisyon na gani ako tani nga mag-ubog na lang sa baha para makantuan ka mo dito. Paano ka galing nakaabot diri, Ace? Nagpanawag ako sa ila ni Silva sa nagligad nga adlaw. Gani nakahibalo ako nga ari siya diri. Kag timing man nga diri man mapadulong ang akon iban nga mga mista. Gani nga nag-upod na lang ako. Kahapon pa kami diri. Apang may ginkantuan pa kami nga mga barangay. Kagantis ako nag-upod diri. Nagpamangkot anay ako sa inyo. Kung kay sino nga pamilya nagbisita diri si Silva. Bongsos, maayo lang kay katanda ang kaalam sa boyfriend mo nga ini Silva. Wala. Napakilala si Ace nga nobyo ko. Urasan mo lang, Ace. Dali na kamo Dali na kamo sa sulod para nga makailis kamo sang bayo ninyo. Kay basa kamo, ho? Uy, hala. Natulugan gali kami ni Layla. Silv? Ano oras na ini? Ay, manuglasay sa sang gabi sa akong relo. Natulugan kita. Amo matuod. Dali. Magwa kita. Ginagutom ako. Makaon kita. Sa diin si Ace, Chay? Ato sila sa plaza. Ha? Anong ginabuhat niya dito? May relief operation ko ng mga army dito. Ay, salamat. Wala siya diri. Hindi na ako makaibalo kung paano ko pa siya atubangon matapos ang ginahambal niya kay Cheda ko. Apang grateful gihapon ako. Tungod ginapamansar gihapon niya ang akon kaayuhan. Ay, kinahanglan ko na gid na magbalik sa abroad. At least, malinong ang kabuhi ko dito.
Gusto mo bala nga mapauli na kita, buwas? Kung may biyahe na, nga hindi. Gusto ko na gadya nga makapauli, lay. Ay, ahay Wala ka ginag-enjoy diri. Nag-enjoy man Ugaling medyo traumatic lang natabo sa aton. Oo man. Abi ko gani anay kung matrap na kita dito. Maayo lang kay nag-abot ang knight in shining armor mo. He, maguntat ka na gani dira ha? Hindi ako sang amo sinangalahog. Pareho bala kita nga nakahibalo nga may asawa na siya. Wala man ako sang may ginhambal nga malain Pero, abi mo, kung pareho lang kay Ace, bisan may asawa pa, mapatol na lang kuya. Buang mo Naglain na sigurong ulo mo ay. Kabay pa nga mabatian ka sang iyong paryente para sunugon kanila nga buhi diri sa duta. Arayaw. Isa. Pero, amiga, seryoso nga istorya ha? Ano naman na? Paano kung sa kahigayunan nga ini, si Ace naman ang malagas-lagas sa imo? Let's say nga kuno abi, nagsuli naman ang sitwasyon, kag siya ang in love sa imo. Ote, anong buhaton mo? Ay, ambot lay Hindi ako makahibalo kung anong buhaton ko. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan sa nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Silva, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, Ginhuptan sa kasing-kasing. direksyon, Marnie Mungkan. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me.
plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Anak, may isugid ako sa imo. Nga nagaamo sinang iloy mo. Ano ina, tay? Nagapati ako ng iloy mo. Hindi dapat nga mangin iloy. Tay? Anong buot mo silingon? Ang nahibalaan ko, amo nga ginakaugtan niya ako. Amo ina ginasiling niya pirmi sa ako ni. Nakaibalo ako sina. Kagamoy na nga nagdugang ang akong pagpati nga may mga babae nga hindi gusto nga makaangkon sa anak. Pero nagapati man ako. Gawala niya ginhungod nga buhaton ng pagsakit niya sa imo. Nakaibala ko nga matuod, ina, tay. Nga ihambal niya na sa akon kung hindi matuod. Anak, nagapati ako nga hindi niya inasala. Kay sino man gali sala, tay? Kwan, nakabasa ako sang una sa isa ka medical nga magasin. Ano nga klase sang balasahon? Kaganong labot sina sa malaing nga batasan ni nanay? Na-explica dito nga may mga babae nga hindi makabato niya mangin isa ka iloy. Wala sila sang duna nga balatyagon para sa mga bata. Kag hindi sila makaibalo, magpadako sang ilang mga anak. Hindi ako makahangop, tay. Amo man ako. Pero may arag ko no babae nga may amo sina nga balatyagon. Wala sila sa nabatyagan niya pagpalangga sa isa ka anak. Bisan pa nga hindi nila inahungod. Gani may mga tawgid nga sa baylo nga palanggaon nilang ila anak, ginasakit nila ini. Kung matuod, ina, tay, may iban pa nga babae nga hindi pareho kay nanay eh. May bes gani kong kaisa nga ginasinggitan niya ako nga magkalindiri. Kag ginahambalan sa mga butang nga malain. Kag nagahibi ako. Bisan kisa, wala ako makadumdum nga ginahakos niya ako. One time, nagsiling ako nga malayas ako. Apang, ginkadlawan niya ako kag magsiling nga siyang mamuto sa mga bayo ko. Oh, be, Rosie anak, buot mo silingon,
Malayas ka? Nga wala ka magsugid sa akon sina. Akon, ay nagsiling na sa sina nga mamutos ka sa bayo mo. Kay gusto lang niya nga tilawan ka niya. Kung bala mapasugot ka man nga maglayas Agod nga hindi ka na magliwat sa ginaplano mo nga buhaton. Hindi, tay, Wala ka sa matabo ato. Gusto niya nga maghalin ako. Nagsiling siya. Nga sang nagkinsi siya kuno. Makaibalo na siya magatipan sang iya kaugalingon. Nagsiling siya nga kinahanglan. Makaibalo ako magatipan sang akon kaugalingon. Kag hindi na magsaligbisan kay sino. Makinsi na ako, tay. Kag kinahanglan nga mahalin ako sa balay nga ini. Mugali. Wala si makinambit sinasako na. Kag hindi dapat ka maghambal siya sinasa imo. Noong nakibalo ako nga temprano pa siya nga naghalin sa ilabalay. Kung suno kay Veronica nga iya magulang. Nga sang jutay pa si Muli. Nabulayan na sa makigabyan sa mga bata. Apang sang maghalin siya sa ilabalay, nakibalo na siya magatipan sa iya kaugalingon. Nakaubra siya sa madamo nga klase sa ubra. Nakaubra sa gani sa factory. Kakun sa diin pa nga mga establishment. Kag nasunod niya ang iya tanan nga gusto, nga wala siya nagapahilabot sa iya. Ambot lang kung masunod ko ang style niya, tay, Pero, kinangan ko nga maghalintay. Nakaibalo ako nga mamiss ko ikaw. Kag ang aton uma. Kagayan, mamiss ko man si nanay. Nakaibalo ako si nanak. Nakaibalo ako si ang iloy mo kabudlay abi pakigbagayan Apang anak, hindi kita tanan palariyo. Kag manuto na lang kita, batonon kung ano ang ginhatag sa aton. Ikaw hindi ka pareho sa iloy mo. May panintugan ka. Sa malain man o kung sa mayong o pamagi. Hindi ka magbalibog sa ginsiling sa iloy mo. Bangon ina, hindi matabo tubtob sa no. Manakin na pangako ko. Wala sa bisan sino nga magpalayas sa imo diri. Ikaw lang nga makapamatod kung bala. Buhaton mo ina o kung hindi. Sa pananaw mo, tay. Makasarang na ako magkalindiri. Kag mangita sang akod kapalaran. Anak, hindi ko maluyag nga maghalin ka diri. Nga batok sa balatyagon mo. Lain ka sa imo iloy. Maluluyon kaya. Kag nakita ko, nga ginasakripisyo mo ganing kaugalingon mo para lang nga makabulig ka sa imo pareho. Pareho wala sa natabo sang una. Nagbaha sang madalom. Kag madamo nga mga bata ang nadulaan sa balay. Nagsulay kita sa ulan, agod lang makabulig sa ila. Gindala mo sila diri kagin pakaon. Ginlumpatan mo patugan ng isa kakanding nga naanod sa baha. Dito bala sa kanal. Ginhando mo siya nga luwason. Bisan hindi mo pa masarangan. Ang natabo, dua pa kamusang kanding ang akong giluwas. Nadumduman mo ba na ito? Anak? Ha? Oo, tay. Kabuang gid sa akon. Nalipat ko nga hindi ko gali makahibalo maglangoy. Oo man. Kagabay pa nga mahangpan mo ako, Rusi, anak. Nakaibalo ako nga iloy mo. Hindi giniya pagluwaso ng kanding ato. Apang wala ina nagakahulugan nga matalaw siya. Ginapangapinan lang niya ang iya kaugalingon. Pero ikaw, madinumdumon ka, anak. Kag gusto mo nga makabulig sa imo pariyo. Kag buhaton mo ang imo masarangan para nga makabulig sa ila. Pero ang iloy mo lain
isa ka presuhan ang uma para sa iya. Apang ikaw, palangga mong duta. Palangga mong duta nga ini pariuman sa akon. Ang gusto sang imo iloy nga bayaan nato nini. Kag dito kita maistar sa banwa. Apang wala ko magpasugot. Kag tungod sina, nakita ko ang kinalain ninyo nga duha. Hindi ako maluyag nga magpariyo kay nanay, tay. Anak, intindihan lang ang iloy mo. Hindi na niya mapunggan ang yakaw galingon nga magbuhat sina. Nakibalo man ako nga sala ang ginabuhat niya. Apang hindi perpektong tao. Ang tanan may salawayon man. Hindi kita perfecto eh. Balik doon nato ng ang maayo nga mga butang nga nahimo niya. Una, gintugtan niya ako nga makaangkon sang isa ka anak. Kag ikaw ina. Ikaw ina, Rosie. Ginpadako ko ikaw nga matahom, kag mabuot. Kag madali na lang matawag nga isa ka hamtong nga dalaga. Nakita ko nga kung kisa may ginabuhat siya nga hindi maayo. Tungod ginapakita niya nga hindi ka niya palangga. Pero nakaibalo ako. Kapalangga ka man niya, apang wala lang niya ginapakita. Kagabi mo, sa nagligad nga adlaw, may nakita ako nga katahom sa iya balatyagon. Nasugid ina sa akon sa tiya mo nga si Veronica. Nga suno sa iya, naglayas ang iloy mo sa ilapuluyan bangod naginaway sila nga mag-iloy. Kung anong isyo, hasta subong, wala ina mahibalaan. Kag siguro mo inang rason nga hasta subong, wala sila naghambalanay ni Veronica. Pero nagapati ako. Nga wala niya inaginsugid. Tugod makasakit lang inis ang balatyagon sa isa ka tao. Palangga mo gid si nanay, hindi balatay? Oo, Rosie. Palangga ko gid siya. Wala ko siya ginakaugtan, tay. Nakaibalo ako sina. Sala ako balakon nga angas ta subong. Wala pa siya makapauli, tay. Ah? Aba hindi. Hindi mo sala. Basi kung may nakita sa dito nga abyan. Kag nagsugilanon sila nga duha. Pero wala man ako makahibalo nga may amiga siya. Bangod nga wala naton sila makita nga nagasugilanon, nagakulugan balay na nga wala na siya sang abyan. Pero gusto ka man, anak. Nakibalo man ako nga tamara ng iloy mo makigabyan sa kaibisan sino. Nakasugid siya sa akon nga ang duha ka babae nga kaupo niya sa obra niya. Pulos mga huben. Kag pulos mga lisi-lisi. Kag nakaaway pa ganin niyang isa ka barmaid dito eh. Nga bago lang ginbaton sa nag-iyang si Mrs. Benedicto. Kag isa pagid, nasugid niya sa akon nga wala sila nagabugnuhanay ni Veronica hasta subong. Apang kung nga akig man siya kay Harry, wala ko makaibalo. Wala ko maibala ng rason. Naibalaan ko yung mabuot nga bata si Harry. Ang pangatingala, gid ako nga naakig siya kay Harry. Apro, hindi bali na. Si Harry ginakabig naton nga pamilya. Kinakaibalo ka naman nga ang iloy ni Harry. Nagbalatian sa madugay antes sini napatay. Kag sunod sa kay Veronica, si Primo kagang anak nga si Harry, daw wala sang naibalaan niya buhaton. Ganigin buligan niya ini. Isa pa, wala man sila sang anak ni Primo. Ganigin kabig na lang niya nga anak si Harry. Kag nalipay ako.
Nalipay ako nga si Veronica. Ginpakaslan niya si Primo. Nagpuyo sila nga isa ka pamilya. Kaga kunta ni mabaton lang ina ni Muli. Pero hasta subong hindi giniya mabaton si Hari. Hindi niya inimbaton nga katapos ang aton pamilya. Wala gani niya ini ginasapak. Wala man siya ginasapak ni Hari, tay. Wala ako nagakadulaan sa paglaom, anak. Nga maabot ang adlaw. Nga mabaton siya sa Iloy. Mabuot si Hari. Kag wala siya nagapabaya sa ulubrahon diri. Kag ginabuligan niya ako sa mga ulubrahon ko. Ginsugid sa ako ni Hari. Nagsiling si Mr. Rasyon. Gakuhaon siya kung magaling siya sa aton, tay. Pero nagsiling si Hari nga hindi siya magaling diri sa aton. Nakibalo man ako sina. Kag nalipay ako nga sa akon ang loyaltad niya. Kung luyag mo nga hindi maghalin diri si Hari, tay. Hambali si nanay nga hindi niya pagpasingtan si Hari. Kag basulon sang tanan nga natabo. Kung may buta nga hindi usto sa iyang panulok. Kahapon gani, nabatian ko nga pahalinon niya kuno si Hari. Kay gindala diri ni Hari ang kabayo. Akong may sala sa natabo nga to, anak. Man akong nagsugo kay Hari nga dalon diri ang kabayo. Kay dalon ko ato sa blacksmith. Pero napatago naman siyang tanan. Ako lang ang makapamatod kung palino niya ang trabahador ko diri. Kag hindi sa dapat yung magpahilabot. Gani kalimtan lang ina, ha? Ha? Anak? Oo, tay ah. Uy, malapit na ng galilas 11 ng gabi, ho. Ay, gabi na katama ini. Mapakula paghihapon ng iloy mo. Dapat tani ari na siya. Ang mayo pa siguro, sugaton ko siya. Basi kung masugatan ko man lang siya sa dalan. Kay balo ako hindi siya maluyag nga buhaton ko ina. Apang madulom na. Kagabi ni ini kayo. Kag sino makapakot. Basi kung makasugata sa mga malain ng mga tao dira. Nakaibalo ako nga sirado ng bar nga ginobrahan niya sa mga tinion nga ini. Anak, malakat ako ha. Sugaton kong iloy mo. Kag hindi ako maluyag na maghalin ka diri. Kag isa pa, ari man diri si Barney, kaupod mo. Kag kung maghalin ako, ilak mo gid dayon ng portahan, ha? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!